Maayong adlaw sa inyo tanan. Iyari kita diri karon sa matahom nga syudad sang Dumaguete City, mismo sa Pomoso nga Rizal Boulevard. Kag sa luyon naton, amo ang kilala kag paborito sang mga Negrosanon nga tiniran kunyari sila diri sa Dumaguete nga amo ang ginatawag nga Honeycomb Tourist Inn. Pero kabalo bala kamo kung san og gintukod ini nga matahom nga balay? Tuig sang 1930, sang ang pumero nga balay nga natukod sa sini nga duog gintindog. Apang sa amuman mismo nga tuig, yadto nga balay nasunog. Tuig sang 1937, sang ang pamilya Medina nagtukod sining matahom nga residential chalet nga nagaatubang mismo sa matahom nga boulevard kag baybayon sang Bohol Sea diri sa Dumaguete City. Sang tiyempo hapon, ini nga balay ginhimo nga quarters sang mga Kempeitai o sang mga Japanese military forces. Kag pagkatapos ang gira, ini ginhimo liwat nga residential house sang pamilya Medina tubtob sadtong 1997. Sang ang ini nga balay na acquire sang pamilya ni Arnulfo Teves Sr. Kag ila ini ginhimo nga isa ka tourist inn. Kag tubtob gid karon ini nagapabilin nga isa sa mga paborito ilabi na gid sang mga Bacolodnon kag sang mga Negrosanon occidental nga side nga tiniran sa ila pagbisita diri sa Dumaguete. Kag sa gihapon ini nagapabilin nga isa ka tourist inn nga mayara sang isa ka matahom nga banda nga nagatukar halos sa kada gabi sang mga tinion diri sa Dumaguete. Kag ini nangin popular man kag nangin kilala bilang isa ka KTV nga may matahom nga banda kag may mabugnaw kag manamit nga mga pagkaon nga ginaserbe para sa ila nga mga bisita. Ining ang Honeycomb Tourist Inn mayara sang affordable nga mga rates kag maayong nga akomodasyon. Gani sumugod pa sadtong mga year 1999, 2000 hasta early parts ng 2000, ini nangin paborito naman namon nga tiniran kunyari kami diri sa Dumaguete. Gani sa inyo pagbisita sa Dumaguete City, inyo man tan-awon kag base i-consider ang Honeycomb Tourist Inn, manami ang ila akomodasyon nagaatubang sa matahom nga baybayon sang Bohol Sea sa Rizal Boulevard sang Dumaguete City. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon, ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.